Pabutyag ni US President Donald Trump ang iya pagkadismaya sa panibag-o nga ginatanyag sang Iran para sa negosasyon nga nagapatimaan nga ang deadlock sa inaway mahimo nga magpadayon. Sunod sa iyang teran, may mga ginapangayo nga hindi sinimabaton bisan pa nga ang komunikasyon sa tunga sang duwa ka bahin ang nagapadayon. Sunod kay Iranian Foreign Minister Abbas Araqi, bukas ang Iran sa diplomasya nga baguhon sang US ang agresibo nga pamaagi apang ang ilang mga puwersa ang nagapabilin nga alisto batok sa posible nga pagsalakay. Sa pareho mga tion, ang tensyon sa tunga sa mga kalyado nangin mas mainit pagkatapos sa ginanunsyo ang pag-atras sa mga tropa sa Estados Unidos gikan sa Germany. Pagkatapos ang pagbinaisanay upod kay German Chancellor Friedrich Merz, apisar nga mayaras ng ceasefire ang issue sa Strait of Hormuz, nagapabilin nga kritikal nga nagaapekto sa dako nga bahin sa pagkalibutanon nga supply sang langis, gani ang kahalok sa ekonomiya kag ang pagsaka sa presyo sa langis ang nagapadayon.